Sa number 8 cash incentive para sa mga may Latin honors na taga Bacolod, ginaduso sa SP. Napasa na sa first reading ang isa ka ordinansa sa sangguniang panlungsod sa Bacolod City nga magahatag sang cash incentives para sa mga may Latin honors. Ginsili ni Councilor Jason Villarosa, ang author sang among ordinansa, 10,000 pesos ang ginaduso nga cash incentive para sa mga magagraduate nga summa cum laude. Samtang 5,000 pesos naman sa magna cum laude kag 3,000 pesos sa cum laude. Pagklaro man sini nga limitado lamang ini para sa mga residente sa Bacolod City. Nasulat man sa ginaduso nga ordinansa nga ma-qualify lamang ang isa ka Latin honor kunyara sa in good standing ang iya status sa eskwelahan. Sarang ini nga ma-avail sa mga estudyante sa mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Suno kay Villarosa, ang paghatag sang ini nga incentives ang magaduso pagid sa mga college students sa syudad nga mangin matutom sa ila pag-eskwela. Yes, proposed ordinance this will be boost sa aton nga mga students, and also hopefully an inspiration sa ila nga they will do good sa ila pag-eskwela kay once mag-approve ini nga ordinance and pag-graduate nila may ara sila Latin honors, they will be receiving cash incentive from the city.